Inyong News Team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Martes, Oktubre 27, 2020. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Prime water hindi pa maka-take over sa Basiwa sa mabot nga Nobyembre 1 gin pangabay nga TRO gin grant sang korte. Masobra 376,000 pesos balor sa nagkalamatay nga mga sapat sa 5 ka lugar sa Negros Occidental bangod sa Bagyo Quinta. Sa balita nasyonal, gobyerno ginapaimbestigahan sa DOJ Task Force. 12,000 ka mga pulis gin-deploy para sa undas. Kag sa atong balita international, air pollution ginaangot sang 15% sa nagakapatay bangod sa COVID-19. Sa sports balita, Gilas Pilipinas nagahulat sang go signal sa National IATF para makaumpisa sang ilang training. Kag sa atong balita entertainment, Chris Aquino ginaako nga wala sang kwarta agud nga mag-produce ang kaugalingon nga TV show. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
Nasa aksyon! Lasay sa Otso Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa litali na sang mga balita lokal. Hindi pa makasugod ang Prime Water sa pag-takeover sa operation kag management sa Bacolod City Water District o Basiwa umpisa Nobyembre 1. Ini matapos naging grant sang korte ang Temporary Restraining Order o TRO ngagin pangayo sa mga nagpasaka kaso lakip na diri si Councilor Wilson Gamboa Jr. ngay sa ka principal complainant. Suno sa konsehal kinasing Aga Martes ang nagpatigayon sang hearing si presiding judge of PV Gargantiel Balbin sang branch of 54 Regional Trial Court kag naghatag sang TRO nga magalawig sang 20 ka adlaw. Ginpathag ni Gamboa nga bangod sini hindi pa makapangalagad ang Prime Water sa Basiwa kag magapabilin nga status quo ang operasyon sang Water District. Suno kay Gamboa gintala na sa Nobyembre 9 ang masunod nga hearing kag dira mahibaluan kung bala may bayulasyon sa ginpermahan nga kontrata sa tunga sang Prime Water kag Basiwa. Suno sa konsehal 15 ang respondents sa kaso lakip na diri ang mga miyembro sang Joint Venture Selection Committee. We are thankful kadila sa nga ang hearing because request for an injunction and temporary restraining order. So, yung tagaan kading grant sang judge sang mo na request for TRO. Nabatian si Bacolod Councilor Wilson Gamboa Jr. Duha lamang ka mga COVID-19 positive ang na-record sa syudad sa Bacolod subong adlaw. Ini ang ginanunsyo ni City Administrator Ang, ang Executive Director sa Emergency Operations Center. Suno kay Ang, ini ang pinakanubo nga kaso nga na-record sa syudad halin sang Hulyo 16. Suno pa sa City Administrator sa mga numero, isa ang bag-o kag isa ang repeat o confirmatory swab test. Nagalaom si Ang nga magapadayo ng paglubo sa COVID-19 cases sa Bacolod. Sa iban nga balita lokal, masobra sa 376,000 pesos ang balor sa mga nagkalamatay nga kasapatan sa lima ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental bangod sa malain nga panahon bangod sa Bagyo Quinta. Sa datos sa ginpresentar ni Provincial Veterinarian Dr. Renante De Sena, pinakadamo nga napatay ang na-record sa banwa sa hinubaan nga ginalakipan sa Carabao, baka, pato kag kanding. Kalabanan sa mga ining napatay bangod na lumos sa baha. Madamo man sa mga inugbulang manok free-range chicken kag baboy ang nagkalamatay sa mga syudad sang Bago, La Carlota, Banwas sang San Enrique kag Valladolid. Suno kay Desena may makuha man nga insurance sang tag-iya sa mga napatay nga kasapatan kung naka-enroll ang mga ini sa Philippine Crop Insurance Corporation. Baga padala man sang team sang veterinarian ang gobyerno probinsyal sa sining nga mga lugar agod ba nagtag sang libre nga bulong sa mga kasapatan. Ang Southern Negros among lubos nga naapektuhan sang baha kag daludo sang tubig bangod sa bagyong Quinta. Desmayado ang mag-asawa nga Eugene kag Muriel Aurelio sa ilan na eksperyensyahan sa serbisyo sa mga healthcare workers sa syudad sang Bago. Sa pagsaysay ni Eugene, siya na lamang ang nagpabata sa iya asawa sa sulod sang Leonor de la Rama Elementary School nga nagaserbe nga isolation facility sa syudad. Ini matapos ginaligar nga wala man lang sila ginsapak samtang nagapangayo sa bulig sa tung tinion nga ginasakita na si Muriel bangod nga malapit na nga magwa ang bata. Palayag pa ni Eugene nga nakagwa na ang bata sa mag-abot ang midwife kag nurse nga amo naman ang nagutod sa umbilical cord sa bata kag para tinluan ang pasilidad. Kapon nga daw ginhatagan sang pahanugot sang doktor ang mag-asawa nga magpauli sa ilapurian agud nga magpaidalom sa home quarantine. Samtang sa dugang pa nga balita lokal, iga-endorso ni DILG Director Joe V. Engineero sa National IATF ang apilar sa LGU sa Bacolod nga i-downgrade ang community quarantine status sumalin sa GCQ pakadto sa modified GCQ. Sa statement, ginpahayag ni Mayor Bing Leonardia nga personal ini nga nagtawag kay Engineero kagabi Lunes para liwat nga palambot ang apelasyon nga i-downgrade ang syudad sa MGCQ. Ginpalambot man sa alkalde kay Engineero ang palayag ni IATF Visayas Chief Implementer retired General Mel Feliciano nga stable na ang COVID-19 situation sa syudad. Suno kay Leonardia, nagpasiguro sa iya si Engineero nga iya iga-endorso ang pangabay nga pag-downgrade sa quarantine status. Nagaulat sa karon ng syudad sa pinal nga desisyon sa National IATF sa madali nga panahon. Sa nabluan nga kainas ng Aga Martes, ang ginanunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte nga kalakip ang Bacolod nga ipabilin sa General Community Quarantine.
Sa katapusan nga balita lokal, nasapuan nga patay ang isa ka 35 anyos nga lalaki sa Hacienda Mallorca sa barangay 19, Ciudad San Victorias, kaina mga alas 8:30 sang aga. Ang biktima ginkilala sa kay Rodolfo Gigonia kag nagapuyo sa umman nga lugar. Base sa investigasyon na San Victorias PNP, yara sa katubuhan kay nagapanimaho na ang ining biktima. Mismo ang iya pamilya ang nagkilala sa iya paagi sa panapton nga ginasuksok. Sunod sa pamilya ang napatay, nagaanto sa nervous breakdown na kagposible ini ang rason sa iya kamatayon. Katapusan nga nakitaan si Gigonia sa tong Agosto 29, 2020. Kaga sa gihapon ipaidalom ini sa post-mortem ang bangkay para may baluan ang rason sa iya kamatayon. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:13 DTX 500 capsule mga ka-aksyon para sa Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa. And good evening sa mga ka-aksyon nga nag-monitor via Facebook Live sa DYEZ Action Radio Bacolod. Welcome na sa inyo sa nga evening newscast mga ka-aksyon, and sa mga nag-effort gid monitor sa atong sininga newscast sa Tion Actionan para i-recognize ang atong sininga mga ka-aksyon. Good evening lang kay Kiba Isabel Patrimonio. Good evening Action Dale and Action Ann. Kang iyang ngalan Action Ann daw to kalain ang character pero readable siya. Mag-practice ang aton nga. Kiba Isabel Patrimonio. Good evening man kay Zet Aluna, Action Ann, Action Dale, good evening, watching from Hong Kong. Be safe, God bless both. Kay Ma'am Rose Guevara, amo man nga naga-tune in sa aton sininga Facebook Live. Mayong gabi dira sa imo kay Sir John Lloyd Cruz or Francisco. John Lloyd Francisco. Mayong gabi mga ka-action and happy listening. Sa kay Ken Barado, nga nag-monitor dira sa Hong Kong Action Dale. Thank you so much, Gid. Sa kay Erwin, good evening, nag-monitor lang siya kuno. Sa kay Ma'am Rosalina Arellano Espadero, okay. Sa kay gusto ni John Lloyd Francisco. So kay Alex Montesa, good evening man. Mayroon na nga pag-monitor. Stay safe always. Kay Presi, Dennis Richard Tibor Roma, mayong gabi. Mayroon na nga pag-monitor sa Banwa sang San Enrique. Sa kay Sir Jerry Azero Jr., good evening man. Kay Sir Alex Fuentes, good evening. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening Action Dale and Action Ann, watching from Hong Kong. Sa kay Sir Bert Herapusco Caraballo, good evening. As lang kami sa Hotodahan Dumanan, ano updated kay ina meeting sa labis ng NGC upod ang mga BHW. Action Dale, may idea kasi ne? Wala Action Ann. Later as Action filing line, i-check natin. Oo, nagapamangkot sila. Okay. Usually regular meeting na Action Ann mo para updating sa COVID-19 campaign sang city naton. Ate, sige. Monitor lang karon sir kay i-deliver lang na si Action Dale lang dang bahala. Si Action Ann pagida. Si Action Dale lang dang bahala kay siya na ang sa amo niya NGC beat. Beat. Tsakto ko. Tsakto San sala tsakto daw po na.
Sige, sa mga ka-action naton, nga nag-monitor, thank you so much, Ged. By the way, sa mga gusto dira nga makangita friends, char. Ay, basi time na, balon mo kuha. Kari pa? Sige. Sa mga ka-action naton, nga gusto dira nga mangita sang friends, go search danay ang Energy Fans Club. Kay para madugangan ng imong mga friends, kag kilala mo ang other pagin yung mga listener man sang Aksyon Radyo Bacolod, not just in Facebook Live but also sa ila nga available dira nga transistor radios. Syempre, sa iban pa natin ng mga ka-action kay Regine, Vice President Regine Tan Villanon, good evening man. Sa kay Anthony Jones Havilio Ceblano, nga nagasako ni siguro sa mong action deal, kaya wala ko sa nakakitaan gabutwa. Oo, sako ni siguro sa pag-prepare sa mga module, kaya sila gining panagtag mo. So, sige, halong-halong lang, kag dapat preparar man kamo kay basi, basa ka mo sang ulan, kay ulan-ulan daan subong, kag also idalalang daa. Always dala sang face mask kag alcohol. So, sige. Carry po ba? Standby. Sige, standby. Sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:20 kakaron sa detalye na sang Balita National. Ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte sa DOJ Task Force nga ginapangunahan ni Justice Secretary Minado Guevara nga imbestigahan ang korupsyon sa bilog nga gobyerno. Ginatagan sa otoridad sa Presidente ng Department of Justice sa pagdesisyon kung anong aligasyon na imbestigahan, paghatagan konsiderasyon kung ano kadako ang epekto sa serbisyo sa gobyerno. Ang DOJ mahimong magtukod sa madamo nga panels kung kinahanglanon kag mag-invite o kung i-direct ang iban nga government bodies nga i-assist ang investigasyon. Ang mando ang epektibo tubtub Hunyo 30 tuig 2022 sa tion nga magpanaog si Presidente Duterte sa iyang posisyon, magluwas kung i-revoke niya sa mas temprano ang mando. Ginrekomendar sa duha ka House Committees ang pagpasaka sang kaso batok sa madang mga government officials lakip sa ilan ng Health Secretary Francisco Duque III kag anay PhilHealth Chief Ricardo Morales may kang tanan sa ginalegar anomalya sa State Health Insurer. Ang House Committees on Public Accounts kag on Good Government and Public Accountability ginadap ang ila panel report angot sa investigasyon sang issue sa PhilHealth nga nagaunod sang ginrekomendar nga kaso bato kay Duque kag iban pa nga opisyala sang PhilHealth. Lakip sa kaso amo ang mga anomalya nga implementasyon sang interim reimbursement mechanism bukod IRM kag irregularidad sa PhilHealth IT system. Sa dugang pang Balita National, kapin 12,000 ka mga polis ang iga-deploy sang Philippine National Police sa mga patro sa bugos nga Pilipinas sa pagdumdum sang Todos Los Santos. Sa laging handa press briefing subong adlaw ginpag ni Joint Task Force COVID Shield Police Chief Lieutenant General Guillermo Eleazar ang mga police officers ang pagabuligan sang 17,000 ka mga force multipliers para maghatag seguridad sa publiko. Una na nga nagmando ang gobyerno nasyonal nga ipasira ang mga patio, Memorial Parks kag columbariums humalin na Oktubre 29 tubtob Nobyembre 4. Suno kay Salazar, nagapakig-angot na karon ng mga local commanders sa mga LGU. Ginapaabot man sining nga madamo ang mga bisita subong samtang wala pa nagsirang mga patio rason nga may ginpahamtang na nga mga pulisa. Wala pa sang may nabaton nga report ang PNP angot sa mga illegal nga pagkabutang nga ginadala sa mga nagasulod sa patio.
May 18 ka lugar sa pungsod ang gina-consider sa karon sang Octa Research Team bilang high risk sa COVID-19 base sa mataas nga record sang daily cases, attack rate kag hospital occupancy. Sa report na petsa sa Oktubre 26, ginpandaman sa research team ang 18 ka lugar sa posible high hospital burden sa mga masunod nga semana tungod ma-overwhelmed ang medical frontliners kag stress sa healthcare systems. Ang mga lugar ginalakipan sa Pasay City, Makati City, Pasig City, Mandaluyong City, Baguio City, Itugon sa Benguet, Calamba sa Laguna, Anguno sa Rizal, Taytay sa Rizal, Cainta sa Rizal, Lucena sa Quezon, Lagan sa Isabela, Batangas City sa Batangas, General Trias sa Cavite, Iloilo City, San Carlos City sa Negros Occidental, Davao City sa Davao del Sur, kag Butuan City sa Agusan del Norte. Bagod sini, ginpanugyan sang Octa Research ang concerned LGUs nga mas pabakuron pa ang pagtingwa sa testing, tracing kag isolation agod nga mapahaganagan ang pagsaka sa transmission sa community level. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 24 Aksyon Radio Philippines Standard Time, detalye sang Balita International, sports sa entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. And we are back sa aton sining Facebook Live mga ka-aksyon, and balikan naton ang mga ka-energy naton dira nga naga-monitor tonight karon nga Martes nga adlaw. Din kita nag-end action-an. Aha, sige. Si John Lloyd, kita mo siya comment action na, no? Si John Lloyd Francisco. Diba? Mga ka-aksyon, as lang po ako pwede kung magpuli da sa Negros, ano ang kinahanglanon. So far, wala pa sang final order from the LGU, no? Kung anong mga requirements needed sa pagpauli diri. Kay tentative date ang October 31 nga pag-resume action-an sang sea travel, no, from Iloilo Bacolod vice versa. Good evening lang kay Rizalina Alvarez watching and listening here in Minnesota, USA. God bless, keep safe. Amo man si Martin Aliling, magandang gabi po. Si Sir Lito si Condes, magandang gabi Bacolod noon. Be safe always. Naga-monitor from KSA. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo nga naga-monitor always man, syempre sa kay Ma'am Rose Guevara. Sino pa ginagani ginatawag ni Dennis nga Mamiya? Sino? Si Ma'am Ilon Amoroso. Sino gani? Si Ma'am Liza Joy. Liza Joy Amoroso. Ilon Amoroso. Good evening man. Ano niyo, nagapamangkot si Dennis. Amo na gani Dennis, ambot lang gid do kadamo gini sa ila. Ano ning tawag sila gani Action Dale ho? Ang nag-stand nibla sa mga link and everything. Gaugta si Presi. Gaugta si Presi. Anasa gani Presi? Char. Sige, i-hide natin action Ana. Okay. Sige, sa iwan pa natin yung mga ka-action, continue lang sa pagpadala sa inyong mga mensahe. And by the way, sa mga ka-action nato, no, feel free na na Action Dale, ipa-plug ang imong imong vlog, char. Wala pa gani. Sige na, Sige. go. So follow nyo lang po ang Action Radio Bacolod, ang ato sining official Facebook page para sa mga local and national news and updates, no? Especially dito sa Bacolod, Negros Occidental. And don't forget also our website, www.actionradiobacolod.com.ph. And sa mga ka-energy nato na mga officers dira, basi pwede ka mo nila ka-support. Kamo una support naman dyan. YouTube channel nato, no? Personal YouTube channel, John Dale Salazar. I-search nyo lang, may John, no? Kaya mo na ako nga full name, John Dale Salazar. I-search nyo lang sa YouTube, no? So before ka mo mag-subscribe, watch ka mo anay, bisan kadali lang para counted, kaya hindi kita mas-spam ni YouTube, diba? Salamat, right. Gid, and follow me on Facebook, Dale Explains, kag hindi gid pagkalimte ang Aksyon Radio Bacolod. Sa liwata, YouTube channel naton, personal name ko lang, John Dale Salazar. Watch ka mo anay for 3 minutes, 3 to 5 minutes. Or pwede man talang nga video, i-watch nyo dira. I-watch nyo kay lang bago pa lang nga channel. Sige. Salamat, Gid. And halong kami dira. By the way, mayong gabi lang sa kay Patrolman Andy Bornales kag sa, ano ning basa ni PSFTP class itinakda sang Police Station number 1 kag sa kay Police Major Jovel Sedel sang Station Commander man sang Police Station 1 kag sa kay sa Police Major, kalipat ako sila mga ngalanaw.
Sherlock Gabana, and also sa kay Police Captain, I don't know kung Police Captain pala ni sa Subong, si Sir Bonilla, Police Captain, parang Action Dale, no? Sir Elmer, Action Dale. Thank you, Dale. And by the way, sa ibang pagli natin yung mga ka-aksyon, congratulations by the way sa mga ka-aksyon natin nga nagdalaog sa sining ARB4P sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Si Action John, kagiban pagid nga team sang Action Radyo nagpadulong na sa pila ka mga nagdalaog sa balay sang mga nagdalaog sa sining aton iya nga ARB4Ps nga kon sa diin pila ka mga estudyante diri nga nagpadalaman sang ila iya nga sulat nga ginbasa kaina ang number 1 ang nagapanguna gid sa program ni Tawe nga This Is My Life ila gin istorya ni Tawe ang ilang man ginpadala nga istorya diri. Sa elementary category nga kung sa diin among nagdaog, 3 ini sila. Si Verly Diget sa nga Barangay Pinaginpinan sang Cabancalan City. Sa kay Gladys Patricio de la Cruz sang Purok Zone 6 Barangay Magsaysay sa Cadiz City. Sa kay Crispin Henry Infante sa Purok Ilaya, Barangay Cabug, Bacolod City. Para naman niya sa high school category, ang nagdaog, Roy Vincent Piadoche sa Purok Maninihon, Barangay Tangub, Bacolod City. Mark Anthony Sangrines sang Purok 5, Barangay Bulata sa Banwa, sang Kawayan. Ang ikatatlo amo si Nealyn Aurelio sang Barangay Bakong, Bagos City. Kag sa college level, ang nagdaog naman Sanday Andrea Padernal Amonio sa kilometrahe 11 Ajinomoto, Barangay Talok, Bagos City. Sa kay Leona Grace Lapanan nga always maning naga-monitor ang pamilya sa Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kag ang last amo si Lensay Monsato sang Barangay San Miguel, La Carlota City. And sa liwat sa sining Siyam, congratulations kay kamugid ang nakakuha sa cellphone. May magamito na kamo sa pag-search sa inyo dira yang mga ginaproblemahan sa inyong module. Ikaw na ni Action Date. Ikaw naman. Sige, sa liwat. Sige, standby na kita mga ka-aksyon for additional news and information. Standby. Kag sa aton Balita International, ang malawig nga exposure sa air pollution mahimo maangot sa 15% sa COVID-19 death sa bugos nga kalibutan. Inibase sa research nga ginpublish subong adlaw nga naga-highlight sa health risk dulot sa greenhouse gas emissions. Ginapakita sa nagligid nga research kung paano ang air pollution halin sa exhaust fumes kag factories nga magapanubo sa kabuhi sa isa ka tawo. Subong ginpahayag sa mga eksperto sa Germany kag Cyprus nga may proportion sa napatay sa COVID-19 ang posible nga maangot sa epekto man sa air pollution. Ang ilapagtuon nga ginpublish sa Journal Cardiovascular Research ginkuha sa health and disease data sa US kag China may koneksyon sa air pollution, COVID-19 kag SARS nga isa ka seryoso nga lung disease nga may kaanggid man sa COVID. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports, balita, nagahulat pa sang green light o go signal sa National ITF ang gilas sa Pilipinas para makaumpisa na sa ilang bubble training nga patigayunon sa may Calamba, Laguna sa masunod nga bulan. Ilang kabahin sang preparasyon sa national team para sa FIBA Asia Cup qualifiers. Ginpahag ng Samahang Basketball ng Pilipinas po ni SBP Assistant to the President Ryan Gregorio na sa tion nga mayroon na sang approval sa National ITF. Gilayon nga ipaidalon sa swab testing ang mga players. Handa ng gilas sa FIBA Asia Cup 2021 qualifiers sa Manama, Bahrain. Ang Pilipinas ang yara sa Group A, kaupod ang South Korea, Indonesia, kag Thailand. Una sa balita, una sa aksyon.
Kag sa atong balita entertainment, ginako sang ginbansagad nga Queen of all media nga si Chris Aquino nga wala siya sa nagakaigo nga kantidad agud nga mag-produce ang kaugaling niya TV show. Inang sabat ni Chris sa Q&A portion sa iya nga social media account. Napamangkot man kung bala may plano si Chris nga magsulod sa politika kag sunod diri, ginatugyan na niya sa Ginoo kung anuman ang mga plano nga nakahanda para sa iya sa palaabuton. Sa karon, ginapasiguro ni Chris nga malipayon kag kontento ini sa iya kabuhi kaupod ang duwa niya ka mga kabataan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 33 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, hinyo nabatihad ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Oktubre 27, 2020. Saluwat kaming inyong mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day la Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!